Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline karon nga adlaw, Lunes kita, Oktubre 4, tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan, maulanon ang aton siningit tiyempo, hindi magkalipat ang Negros Occidental. When you talk about Negros Occidental, di ang Bacolod City, dala kita dira sa advisory or sa Tropical Cyclone Warning Signal number 1. I-check ta karon dugay-dugay, gikan iya sa PDMPD. Ang pinaka-latest advisory. Panugyan, angot sa lakat sang panahon na. Aksyon Hotline! Umpisa kagabi, ti maulanon ang aton siningad tiyempo dari sa bilog nga Metro Bacolod. In fact, kahapon puwerte, may ara pagbubuos ang ulan, no? Nga madamol-damol, and pasalamat kita at least today the way sang reported areas nga may ara sang pagdalom sang tubig baha. Aksyon Hotline! Pamamalang nang ginakabalak-antay, no? Ti sa may mga puluyan sa kilid sang baybayon, ara sa kilid sang kabukiran, nga pwede magluntad ang landslide, kabalo ka kung sige pagtupa sang ulan, sa mga nabukid o kung porsyon balang dira ka mo nag-istar, kag banglid ang kilid sang inyo ginapuyan, ti kung magala ka tupa ning ulan, kadelikado sina nagahumoy o kung nagahumok ang duta, nga mahimo tunaan sang landslide. Aksyon Hotline! Of course, ang mga kuano pulupugada kung nara ka sa baybay, I think siguro delikado gini para mag-venture sa magagmay nga mga mangingisda. Ang daludo sa suba amo gid ang bantayan nyo. No? Kay di may ara nga ni daludo sa mga lugar, kita nyo naman itong natabo sa Cebu. O, nga may ara man gani nga nagpulupaligo to sa falls nga hindi man natin mabasol kay di family bonding Manila. Although ginalimit, patani ka ginabawalan na. Galing kini nagpaligo sila, bukid man ato no? Galing gulpiada lang blayang nga nagdalom ang tubig, ang resulta, may nagkaramatay gid. Aksyon Hotline! Along gid kita magka-aksyon kay check talag nagkaroon ng latest advisory gikan sa PDMP para gid sa aton nga magka-aksyon nga nagatutok karon na nga aga. Aksyon Hotline! Aksyon ay Tayhopon checking in until 9:30 in the morning, diri lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Kag, sa magka-aksyon naton nga nagamonitor man via online, paagi sa YouTube, kag Facebook ang aton man nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Magluwas sa dalagan o kung advisory sa kay Bagyo Lani. I-check naman karon na dugay-dugay ang sitwasyon sa matalatapan sang Commission on Elections. Sa Comelec Bacolod kag Comelec sa province. Uy, ang Bacolod City, actually doon palang kakandidatong nakapile sa pagkakonsihal. Umpisang nga start ang filing sang COC nagligad nga Biyernes, no? Do kay na isang
tulaga ng iban mag-file sa COC haw. Aksyon Hotline. Do mo daw, do ka hina. O, ti sige. I-check talang nagkaroon, pero tidiri kita anay ho. Mahingi sayod kita sa latest advisory for the public to know. Pero isa sa mga balita, tang talakayon karon nga aga, ang congressman sa Bacolod, subong adlaw siya mag-file gilising niya COC ho. Aksyon Hotline. Kagisaman ka-update sa investigation sa kapulisan angot sa kaso nga pagpatay sa waiter dira sa area sa barangay Alangilan. Gintiro ginman ayan ini or ang pagbuno ang gintunan sa iya kamatayon. Sa report sa patrol dugay with Aksyon Alvin Graba. Pero antes sina checkaron taning lakat sa panahon kung ano ang status sitwasyon na tundri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Bagyo. Aksyon Radio Typhoon Update. Let's have Aksyon Melvin Fierro gikan sa PDMP. Aksyon Melvin, good morning. Why pa siya? Ang sabi kong sa babaw no. Sige be, i-check na lang sa PDMP basi kon makakuha na lang. Basi kon maulanan na karon si kay si Doc Elian na lang siya. Para maka-check kita girayon sa lakat sang tempo kag advisory sa public kinamo ang nagamonitor. Actually, mga biyahe asubong duway giman problema. No kay ang mga fast craft do hindi pagin man magbiyahe kay sino mabiyahe sini nga way kaya pasahero nga ikarga. Lakip na ang talatapan ni Sir John Marie Vargas, no? Ang pagtupas ng ulan kapon way ginman kuan diri sa aton sa Bacolod. No, way ginman sing epekto. Way ginman sa mga lugar nga nagdalom di ang tubig baha. O i-check ta lang nagkaroon ng lugar diri sa aton sini nga mga ka-aksyon nga naga-monitor karon nga agad. Diri sa aton sini nga pagpangalaga ng inyong mga komentaryo, inyong mga opinion, reaksyon. Gina-welcome ginaton karon nga aga ipadala lang palihog sa aton sining chatroom. May ara dira available nga comment section nga pwede gid mapadalaan sang mensahe ninyo, no? Feel free sa pagpadala sang inyong mensahe kay aton ginina nga basahon. Hindi ka mo magkalipat ang aton countdown, may 82 days na lang nabilin antes ang adlaw sa Pasko. May 89 man kadlaw antes naton so galawon ang pagsulod sang 2022. Aboning 2022 ang tuig nga mainit, hindi bangod kay sa summer nga gina-expecta kundi sa eleksyon o kon bangod sa politika. Pero samtang nga nagaulat kita sino mag-file diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Unahon ko lang niya na yo. Check karon tanay mga panugyan kag latest nga monitoring karon sa kay Bagyo Lani. Let's have Sir John Marie Vargas gikan diri sa sudad sa Bacolod ang cluster head sang CDRRMO. Online sa hotline. Sir Joms, how are you? Good morning. Dialed is not yet in service. Ay, nano to? Nga sekretarya yung nagsabat na yaw? Liwat tabi. Sir Joms? Nautdang ka telepono? Nautod ang iya siningalin niya. Ibalikan ta lang siya kay para ni sa publiko nga naga-monitor karon nga aga nga nagapamangkot, no? Ang aton lang reminder, ano man nga sitwasyon dira sa inyo, kanay-kanay man ang panahon, pero kung sa bukid gani bla makita nung nga nagabubong ulan, halong gina. Sir John Surigid, nautod ang linya. Okay, good morning. Morning, sir. Sir, anong latest ni kay Bagyo Lani? Doon na-include ang Bacolod sa Tropical Cyclone Warning Signal number 1? Okay, actually kalapad sa kay Lani, although tropical depression man lang siya. Pero malapad-lapad na yung yung rain band la. So, nadala ang Negros Island. Bilog nga Negros Island, dala diri. Aha. Surigao City siya eh. So, mag-Surigao ganito na arch usually lapit sa aton. Madala ta kasi actually although 100 kilometers pa man sa Sagwa sa dalom mabising Negros.
lapit sa mga 100 sa Dalom, mga 300 sa Tuoya, asa wala niya. So, dala-dala na sa rain band singkwan si Kailani. Okay. So, bagod sining sa existence ni Lani, ano mga preparasyon na ton, sir? Do hindi kinban dapat magkabalaka kita sini? Well, actually, preparasyon niya, tara naman lang na, i-on mo naman naliwat eh. Kaya ang amon niya planning, tara naman na usually, actually, singkwan pa naman siya na monitor niya the other day. So, pagkakuan automatic ang tanan ng team ga monitor, ga alert for patrol. Actually, ga patrol lang ang gabi pagbunok ulan. Okay. So, ay man kita sa nanging problema sa syudad ni Bacolod kagabi. Atong lugar nga ginapaabot na ton nga hindi na magdalom because of the dredging operation ginikot nyo dala sa Mambulok Creek, do okay na gid siya, no? Why hindi siya problema after to sa una ko sa SM ka Danao Manada. So wala kita nanging problema. Kagabi pagbunok ulan why gito ya nakasingan nakataas tubig sa gutter level lang Kaya tingin abran ka namon tong ang kalog sa likod Amon posible yung nag-solve ang problema dala sa likod sa SM. Okay. So, say magyapon ang atong strategy diri kag ang communication nga ginahimo ta usual nga contact kita sa mga LGU outside Bacolod, especially Morsha, kung kumusta ang status nila to. O kagabi, nag-check kami to, ulan, mas damol sa ato, kagabi ulan sa ila to. Okay. So, anyway, naman ito, manapong yapon ang suba ka duwan especially ng duwa nga maka-causing pag-flash flood sa ato ng magsungay kagang lupit. Wala art nang yan problema ang sitwasyon kagabi. Ang team mo, sir, sa sining flood control team, ang nag-operate kang nag-onboard sa monitoring, tati do mo maning gina-utilize ta sa COVID, no? No, actually, ang monitor sing flood niya, amo na silang manog disinfect Manog disinfect, okay. Disinfection team na sila kagang, actually, ang sa disinfection team, ang flood control team, ko naging split content to 2 sila ka-team. Okay. Ang isa para sa flood operations, flood control. Ang isa ay para sa disinfection. So, hindi, mas damo ang tao kasubong sa flood control. Okay. Tungkol kapasulod na ta sa typhoon season. Ang bilhin namon sa mga isa ka team. Although duwag yapon ka grupo, aning gabihan kag adlawan. May disinfection team yapon na no. Ang aton rescue group nga gamonitor na sing iba niya nga emergency other than COVID. Gabulig na siya patrol kagabi 3 sila ang sa 911 nga team. Okay. Aton rescue urban rescue lang sa lakyan galibot pa na sa library bad weather. Kaya Okay. aton team sa flood control galibot man. Aha. So, finally, siguro, Sir Jones, anong imo sining advisory, panugyan para sa pumuluyo nasang Bacolod City? Well, siguro amo na mati lang sa latest update ng weather. Kaya bulo aligmat ang tapos. So, at least pa-assure tala sa Bacolod nun. Nga ang aton amon office ara determine mag-handle sining o standby, monitor kag responde in kaso may kinanglanon. So, in case may need ka mo, nga hindi nyo makontak ang amon office, nakalapit ng police station or barangay official, no? Nga mga kamubulig dira. Okay. May isa katabo gali nagligadag, may natabo di sa tangob ihambal ko lang para mga klaruhan niya lang, no? Kaya may isa katao na hulog na sa kahoy bla, nga kapitan ni bulig to sa barangay. Binayayaw yung tao ko si barangay official da sa tangob. Uy, anong tabo to, Sir Rao? Nahulog ng tao sa kahoy. So, tiga amon team out pa na ambulansya namon. Ining iladang kapitan niya, binayayaw pang tao ko. Niko ipa kuan nyo lang Ay! Kaya ko hindi na lang pag-sapak ka. Tinga po yayawon kayo nag-responder to yung nahulog nga tao sa kahoy? Siya mo nga di pumuluyo, no? So, hindi siya ko na magbulig sa DRR mo. Kuhay na kami diya labot sa iya ko na naman gusto. Tigalin kayo, tinano ko rin reaksyon ka pamilya to, iling agawon sa ospital, ginano, ginkargan na skaro, ano tabo? Ano nangita kami lain na nakakuha kami ito sa nasingkang. Ang pinakalapit nga ambulansya. Okay. Nagsulod ng isa mo ni at sa problema manamon sa mo nga chimpo na lang mag-eleksyon. Kaya apektuhan nga mo responde because of political situation la. Aha. So I hope ining kapitan dara ma-realisar man dito yung gustong demonya. Tidaw hindi naman na gusto. Ati kaluluoy man to, pobre man lang tong imo tao nga, way man na pinsar guru kag
Hindi man niya pamulitikang lakates to? Ate, ano man lang kiti, ulo po, politiko siya mo. Aramon niya mo, responde man lang kami. Isa pati, padulog ka sa mga ko na ultimo man lang mga tao, nga tindar siyang kabuhay siyang tao man mo. Ahay. So, ang ginimo sang team mo, matapos ang binuyayaw, sang kapitan nagpuli na lang. Nagkangitag idea makuha ng mga tao nga nahulog, kaya nabalik to ang tiil mo. So, hindi ko na mo mapabayaan to because nabuyayawan tong tao ko. Kin pablatter nila, kaya pakwaan na itong pasyente, itong biktima to. Kagin kuwan kagin na pablatter na lang nila. Okay. Sige, anyway, that's part of your job. Kabalo ka hindi kita nung alin sing unaya, basta mga first responder, bisan ako ka-experience makita siya na no, kaagi makita during the time sa Negros Rescue Federation, sa dra ka pa, sa probinsya ka pa bla. Ganyan sugdan nyo to nga, naka-training kita damo nga mga taga-kawayan to, taga-sor nga, gin pa idalom sa Negros Rescue Federation, normal malang ko kaysa pag-change sang gobyerno, kaysa madalahig kagin man, pero for me do, hindi yung mayo, sara. Amo na. Anyway, sige lang o sabagay, among tao na at kung nanat o nakuanad naman na sa biyayaway mo, kasi makuha na mo lang malate lang kami abot o kay tungod mapuli ng mga balay niya. Singgitan pang tao kung kaina pang hulat ko sa inyo bago ulo po nag-abot. Pero manakon sa mulan siya na. So, sige lang padamula na lang guyan nyo. Ahay. Ay, sus. Anyway, Sir Jones, subuan ko, numabatian ko nga muna. Kaya hindi kita nga nagapaninguha maning men mo, pero kabay pa, no? Kung ano man ang action mo o niya, iyan na iya? Hindi, magani ko na magsapak siya, ha? Hindi naman sa lapakon nga muna. Bahala siya da. Di pwede tayo balita ng parte ng kapitan Bahala ka mo, pwede nyo na makuha mga data lamon to. Ay, importante nga nabatian namon nga may arang yung manabuyayawan, gali mo na naman si Kap man. Kap, kalma lang Kita ya guro ti kamon ti kontra pati abay na lang siya. Hindi, kaya naton na di kabuhi ang ginakwanta. Nano to, nabali ang tao, nahulog sa kahoy. Nahulog sa kahoy. Nga nagsaka siya, may ginobra siya? Hindi, bako kakwasin data, pero kayo daw na-focus ng atensyon ko kagabi sa sa natabo plus mga tao nga nabuyayawan. Anong oras to sila nag-responder Gabi na to, daw alas maybe bla mo. Gabi na? Gabi na. Sige. So anyway, magkuton daras kapitan kung anong tabo man kung hindi amuaw. Sige, Sir John, salamat kid. Okay, sige. Thank you. Aksyon Hotline. Grabe, imbis nga maayo kita advisory sang bagyo ni nga may nabuyayawan pa iya. Kap, Noli Villarosa, sir, anong tabo to? Nag-responder kung nano to tabo nga nakigan patoy ang taga-ambulansya nga dugay ginag-responder o nano situasyon nga. Ang tao to, why man to nga ang mga responder ni ang driver, like for example, why man naguruga kuan iya, hanggang paminsar nga ilamuran pamulitika ng tao nga nahulog na tos kahoy nga basig gaturong ng kalimutaos to. Aksyon Hotline. Ti ang kabuhi iya, bisan ano man ang political aggravation, ano man ang imo sining partido sa politika kung may ara ka, that is your personal choice. Amo na yung ginasuportahan mo, nobody can question that. Pero ti kabuhi nga naistoryahan di ho iling nga gawon ini. Ang aton lang diriya nga tani baladulaon ta na iya sa punto nga may lainay pabuot nga tili nga gawon emergency na iniho. Pwede bala na yang kung may ambulansya ang barangay pagkatapos ang isang kapamilya to or pasyente. Halimbawa, karon kontrapartido, kung amo man nabi matabo, I am not saying and referring to barangay Tangoba, kung isa uli ko may matabo, may karon, ngayon nga gawon may pasyente, mga bulig sa barangay, kaya may mga ambulansya. Pwede bala nang iambal ni kapitan na hindi niya aton, hindi niya grupo progreso, hindi niya grupo, kung ano man nga grupo, niya hindi ta na pagrespondihan, pabayin na siya, pagkitain itong pamilya niya, kung hindi sila makuha ambulansya, hindi niya gurusto. Aksyon Hotline. Aton lang, kabay pa, no? Nga in fairness kay Kap, Noli, Kap, tanong tabo ito, kung duging pa-platter ka. Aksyon Hotline. Alas 8:25, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, balikan tayo na karon. Kag pilapagid ka ma-update ha, kay ma-check kita sa latest karon gikan sa Commission on Elections
dito sa national, pila na bala. Sa bilog nga Pilipinas, uy kadamo ang mga nag-file sang Certificate of Candidacy sa pagkapangulo, vice presidente, sa pagkasenador. Pero ang mas ginabantayan subong ano matabo kay President Digong, no, kay why siya niya ma-retire na ko. Seryoso na din, nga maritiro na siya, nga hindi na siya magpapili. Tamo gambal mo sila nila, kasi mapariyo na siya nagligad to. Nga nag-file do si Martin Dinyo, dason pitik sintas, nag-withdraw kag nag-take over si President Digong. This time, would it be possible nga, pa si Sara Duterte kag Bongo, or Bongbong Marcos kag Sara Duterte, wala kita kay balo, no? Pero sa kadamo sa nagapapili subong o mag-file sang Certificate of Candidacy, si Panfilo Ping Lacson ay pa maka-file sang COC niya, no? Si Isko Moreno mo nang ginabantayan naton, kag iban pagin nga magkandidato, pero balikan ko ni Blacaron kay si Senador Manny Pacquiao pa malang nauna nga nag-file to. May iban nga nag-file sa national, pero tigwaya ko taw-tawgin may atop-tog saot nga nagka-uniforme ho. Ay, ma-file liwat pagkapangulo sang pungsod Pilipinas. Pakabalay na lang niya. Ang isa gani isang mga founder kag kilala to sa kapa, dumduman mo na Aksyon Dorel. Kakadamo to sa maging into ya. Yate, papili ni senador. Pertino, subong ya kung sikat kakag mayara kay kasarang magkampanya, baliwala na ito mga isyo si mo may mga politiko gani nga nagpiansa lang bangod sa kaso nga plunder, papili liwat. Pero kung tayo kag ordinaryo ka lang nga tawo, hinali mangawat kay nagutman ang pamilya mo, tapos kagid hinali magsala ang Stephen mo kagway kaya sangi pangayuan bulig ang abogado basi mapreso ka tinuig, hindi ka kasunod sa abilidad sa iban nga pangawat milyon nami pa yung lifestyle kag pangabuhi nila, no? Only in the Philippines. So bantayan ta niya, balikan ko na karon party politika. Now diri sa Bacolod City, naginaraguyon man ang grupo nanday former councilor Attorney Cesar Distrito. Upod kay mama niya kag Councilor Bart Orula. Way ko expect si Councilor Bart lukso man bata ni Mercy nagsaylo sa putian halin sa pulahan. Ay grabe ang politika, hindi gituod mabangbang. Ina tanan istoryahan ta. Nakip ng pila ka mga update nagapangayo bulig di sa page ta Aksyon Dorel atong gintiro nga kuno ang ilahimata lang nga waiter gintiro ara ga message ato no sa Aksyon Radio Bacolod. Sige lang kay balikan ta lang nagkaroon ng inyo reklamo na kay ma-report man si Aksyon Alvin Graba. Titiniro ang himata nila, patay gid. Inano ini gintiro gimano kung ginbuno. Inatanan balikan ta sa inyo sini nga panatuntunan. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita Pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos mo fire ko to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang nag-rely gid or salin sa huna ang mga tao nag-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible. Hindi sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline sa gihapon. Lunes kita nga presentation na October 4, 2021. Ang kadamuon no sang mga nagapapili sa pagka-senador, presidente kag vice-presidente, in a short while aton na siya kuan na iplastar sa inyo kay gadamo ang subong pagining adlaw ho. Gina-expect na mo pagining makaladto kag mag-file mo. Sa Bacolod, amot kung si Congreg nakakadto na da sa COMELEC. No? Do siya subong ang ginatutukan man. Although ang balantayan diri sa pag-file buwas kag sa Miyerkules. No? Amo lang schedule actually. October 5 and 6 sang grupo nanday former Congressman Albi Benitez kag grupo ni Mayor Bing Lunandia. Now question diri, may ga-fill in bala ang grupo Progreso kag amo man ang grupo no ni former Congressman Albi Benitez nga magapapili sa pagka-congressman. Hinali kung wala sila sang i-fill in about in other words, independent o kung neutral si Congreg, pero di buina sa nga why sa iya kasumpong sa iya sining kung may ara gid man at least di nagalin sa sining duha ka grupo. Balantayan ini standby na while i-check na si Aksyon Alvin Graba sa COMELEC kay checkar niya agapan ni no kung bala may ara na siyang nagkadto dos COMELEC para mag-file. Hindi ka mo magkalipat nga sa Biyernes na lang hasta niya ang filing sa COC. Hindi na ka mo abi magpakwano paligis pa nga marabutan ka mo sang adlaw nga malapit na lang ang
deadline o kung katapusan sang filing sa COC kay basi kung makakuan ka mo, malang-alang ka mo. Aksyon Hotline. Oy, good morning gali drama ilang pagmonitor sa kay Flor Deli Casinio, Audin Casinio, Christian Casinio, Purok Paraiso, si Marina Istokya, Purok Katilingban, Glory May, and Wimori Dilar, Purok Mangga, Barangay Punta Taytay. Now, salamat ki sa inyo na nga nagamonitor. Ari pa, Jerry Pachio Bernal, Disyendo Purok Makawiwili, Barangay Punta Taytay. Gihapon, si Aluna Alquesa, Ronel Canio, Josephine Alcala, Wilson Rigulo, Samburgos Market, Elenisa Abong Jeffrey Sorico, Purok Cordoba, Barangay 18, kag sa Purok Villalourdes, Panukoy, si Faith kag Leopoldo Abapo. Aksyon Hotline. Ayos, i-check ta this time ang patrol. Gusto on the bidras kumilik, nanong sitwasyon ang sa province do si Aksyon Marlon to subong. I-check mo man sabi after. Aksyon Alvin, kumusta da ang kumilik? Patrol reports. Good morning, please come in. Aksyon art maulanon nga panahon sining tiyempo o kasi sining Mabagyohon, kita kay signal number 1 daan tadi. Oh, gali man no. Pero diriya sa atong lugar subong nagaamat-amat na ang pagtupasan kulan aksyon na art diri mismo no sa dua o sa compound mismo sa Bacolod City Community Office. Sa diin subong sini wala pa sa may naka-file sa sining tinuon action art. Okay. Only ang nakita ta diri kalabanan ang iyasang EOD nagpatigayon sang paneling bala sa lugar sa diin at para na mapasiguro man action art ang lugar especially ang community office tiyak sining may pipila sa mga kauturan ta ang nakafile na pero base karon dugay-dugay base miara na mag-abot action art no kita ta ang mga kapulisan pagid lamang sa police station number 1 and Ariman diri mismo ang nagapamuno man sa ibang mga kapulisan. Okay. Si Sir Police Lieutenant Rami Saison, iya sang station 7 siya nga deputy, pero at the same time siya ang CDM ng Tubok siya na art, no? So, maro taway gawa sa tinion, diin wala pa, sang nasiling na wala pa kita sa may nakitaan nga nag-file. Oo, nga nag-file. Tawhay pa, pero ara naman na iyang taga-kumilik, no? Plastado na da yung mga personnel o kung employees yung kumilik na mag-cater sila. Correct action na art, plastado na kaya ready na ang mga miyembro o mga personnel sa Comrec action na art. Para kung ikasabid man, dugay-dugay, kung may ara pag maabot, at least para may ka-report na kita gilayon kung sino ining mga persona nga mag-file man karon nga aga aksyon na art. Okay. So, direct aksyon na art. Dala ko ba sa balita mo parte sa sining niging buno, niging tiro? Isa ni aksyon na art kay sa aton sini nga pagpakig-angot man kagabi sa witness sa ibutang tanang ni si alias Russell nga na ginduthang ang ining biktima kaga ini siya ang kilala kay Randy Parcon 35 anyos at resident ni siya sa barangay Kabatangan sa siyudad sang Talisay pero natabo ang insidente alas 9 kagabi sa compound mismo sang Jeep o kung GIP Git Cafe no sa 12 Purok 12-A barangay Alangilan sa siyudad sang Bacolod. Actually ining lugar aksyon na art ako na siya daw boundary na bala sang Alangilan kag barangay Kabatangan aksyon art sa siyudad sang Talisay. Okay. So sino diri kag base sa pakig-istorya man ni alias Russell diri sa biktima ampes na tabo ang ining insidente pauli na kung tari ini siya aksyon na art sang hinali na lang nga ginlutang sining tatlo kawala makilala nga mga persona sakay gid lamang sa isa ka motorsiklo. Ang kagagilayon nga nagbalik sa iya sining ulugrahan ang ining biktima kay waiter ni siya mong ang ining victim kag nagbalik kay bangod man nga ginlutang so nagbalik siya dito wali ko man sa ihibalo aksyon na art sang sining biktima may ara pagali kag nagsulod pagid sa compound sang so bali ang natabo directional bench sorry to batin gintiro siya sa gwa nagbalik lagan sa sulod mo na
Yes, aksyon na art din pa. Mayon pagtiro niya sa sagwa, more or less mga 300 meters gikan sa iya sining ulubrahan. Why ni siya naigo action art? Okay. So sakay ang biktima man sa iya sining motorsiklo nagbalik sa iya sining ulubrahan. Kag pila pagid lamang kay kunti kay ang ginanakita niya, especially ni Russell, nakita niya gina-nervous gid ang iya sining upod. That is why painom ni siyang nabaabla nga tubig para maka-relax, and just so happen kag diri na gin-share sa victim ang iyang natabo gid sa iya action art. Pila pagid lamang ka minuto ang nagligad, liwat nagsinggit ang ining biktima kag naghambal ara na sila ho, palago na kamo, kag that is why ini siya ang witness kag ang upod niya abi kag nalakit na ang ining biktima nagapalagyo, and just so happen gid dimalas ang ining biktima bangod ini siya sulo diri sa kay Russell, nakapatigid siya sa grupo aksyon na art. So bali ara na siya susulod, tingang ano man why gid sila why gwardya, why sila nakapanira, bali nagwa pa siya liwat gikan sa ginobra niya. Yes, aksyon na art actually, tapos nagpanira na sila mong kay ang ining si Russell nagtali na bala sa nga binta, and natabo lang diri aksyon na art. Kay by the way, ito pa bangkot mo kung may gwardya, why to gwardya aksyon na wala gwardya. Only nagpangayo sila sang budig sa mga kapulisan sa Igalom, sa police station number 5, and lihin na action art nakaabot-abi, pero natiruhan na ang ining shooting version ini sa witness si alias Russell, base ini sa iya sining inabitian action art nga nakabatid siya sa duha kalupok. Kaya pamatian pa portion man din sa nga pahayag ni alias Russell. Wala sa naigo, nagingagaw sa balik din naman na. Sakay siya sa motor niya tatay? Oo, sakay ang motor niya. Pauli na mo tani siya? Pauli na sa tani. Ang nagtiro sa'yo, nagsulod pag ito yung sa compound? Nagsulod pag ito niya mo sa mo, nagsing-op ganay kami ito sa lamisa to. Pagamba niya, ari sila, dalagan ka mo, hindi dalagan na yung kami, tatlo siya kakaon mo, ako kayo pinituri ko. Si Randy, nagdalagan na? Nagdalagan mo na mo na, nagdalagan na kami mo. Pinakarupog ba niyo? Duwa ko. Duwa ko. Pinakatawag ito, di ba? Tatlo ang kasanay ko sa motor. Pero wala niya ginhambal kung sino ni, kilala niya ni? Wala man sa hambal niya, base kung mga kontra-kontra yaman, di ba ako nagsunod daw? Pwede naman nakilala. Hindi maging mayo naman, nakabunit sila mo, parang bayo ba lang naging pulos. Aksyon na art, kabahin din lamang ini confirmation gikan diri kay alias Russell, ginalias na lang siya naton siya aksyon art kay gapangabagid siya nga hindi ihambal ang tuod yang pangalan aksyon na art. Grabe no. Ti makon mo na perti kasupog na gito, makon may mayagin sulong gid nila. Yes, aksyon na art. Actually, sa investigation sa mga kapulisan, sa Igalom naman, sa police station number 4 aksyon na art, posible may kaugot, may kaakig ang ining mga suspect aksyon na art, rason nga ining biktima nga si Parcor ang ginpatay. Ang sa investigation karon sa mga kapulisan sa Igalom, sa nga police station number 5, duha aksyon na art, duda sila nga kung may abra gid man natabo nga shooting incident, but instead assist pagpangusisa sa mga kapulisan, especially sa scene of the crime operatives sa Konsuko, diri action art na ibaluan ang biktima nakaangkon sang madamo nga pilas sa iya lawas, hindi ni maglubo sa 30 action art kabunok. Grabe naman na iya, sobra-sobra naman na 30 buno. Labot kin tiro. Yes, action art. Amo ni ang posibilidad nga suro diri kay Police Captain John Christopher Masangkay nga may kaakig ang ining nagpatay o kung nagpatay diri sa biktima. Aksyon na art kay sa pagpangusisa diri kagabi pagid lamang sa lawas sa sining biktima nakaangkon sa madamo nga pilas action art ang it seems nga kung lang tun ang lawas sa biktima nga hindi siya way ka kung ang agi sang tiro lain man ang agi sang buno kagya sa mga ano yang salais ni nga do kaugot gid sobraging kaugotaw. Actually, action art sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay sa initial motive work related action art.
Now, magambang kita, work-related, isa din sa inalantaw nila ang persons of interest karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 5. Posible anay empleyado sa jeep cafe nga ginpahalin sa Tag-iya Action Art. Bangod ang ini nga biktima malapit sa Tag-iya mismo sa sining nga kapihan Action Art. So, di ko na mo may dumot. Isa pa na Action Art dumot kag akig ang suspect. Di kung hindi ka akig mabunan mong tao sa katal nga lugar o kung party sa lawas siya, i-follow up mo pa, bunon mo ka 30? Hindi namon makita exactly kagabi ni Papanglikson kay pagpadulong namon dito sa lugar ng incident action na kundi timing man paskog ang ulan. Actually may payong nagani kagadulong nagitya katama sa lugar action art. Okay. Action na art ang payag ni Police Captain John Christopher Masangkay. Base may nakapatay ng lupok, di na matatay, so pasinan nila na shooting incident. So ano po, ito sa gabi is shooting incident, pero upon conducting ng investigation together with the SOCO team, we find out sir na stabbing incident. So wala ta nakita nga ibo ng firearm, and then wala man mga empty shells. So ano lang din sir, stab wound sir ang sustain ng ato na victim. Ato na victim sir is gaobra sa jeep cafe sa Purok 12A Alangilan. So actually almost na siya talisa, ikaw sa Alangilan ng talisa. Ang suspect sir, identity ng suspect. According sa natin sir is 3 to 4 persons daw ang nagsulod to sir sa ating person of interest is gaobra man sa kapihan before in pahalin din sila sa owner. So we don't know yet kung anong rason, pero ang portilyang sa ang victim is very close sa owner. So posible nag-adjust pala sa pagpalin sila. Work related sir? Yes sir, work related may sir daw akit sila sir na base siya po rason bro, posible. So nagpahalin sila. So pero ongoing nga itong investigation para mabalanta ang ang motive and of course para locate ang mga persons of interest for possible statements sila and then so alibay nila in case kung tuotin mo na wala silang kalantanan sa tapos. Dahil lang yung may nagpanawag sa cellphone na utod, guro siya na utod. Tingala ko na utod ang nagdaya luwat si Aksyon Alvin siguro. Sige, Aksyon Alvin. Sa Arto, amo to ang pakayag ni Police Captain John Christopher Masangkay. Pero action na art. Hindi laog no, makon mo yung bumbahon mo yung kanamo-damo ang pilas. Actually, ginakuan ko ganing utod diyo. Kaya nagkapangayo siya bulig. Ang nag-chat siya sa Aksyon Radio bala nga kuan nga page naton. Galing kay wifi siya ka-reply kay gusto ko tani sugilano ni kun bala may mga pamahog na ni. May way pamahog sa kabuhi isang victim ni prior sa natabo nga insidente. Aksyon na art sunod diri kay Russell wala man sa maging share abi si Russell sa iya. Okay. Only amo lang tong natabo aksyon na art nga sa nagapauli ini siya ang gilit hanggat isway gilayon nga nagbalik sa ila sining holobrahan. Bali, ang matabo ni karon action art sunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay, still ang biktima idapaidalom sa post-mortem examination. Agud hibaluon man action art kung din man ang igo sini if in kaso gid man nga ang biktima giluthang still idapaidalom ini sa investigasyon nila action art. May tendency man nga may naglupok ginman o may pagpalupok sa armas o kung basi way man siya naiguan sa armas basi buno tanan blay ang nakadisgrasya siya way takbalo na depende ang karon sa result. Correct action na art kay ang unang report nga nabaton sa mga kapulisan sa station number 5 shooting. Pero ang sa pagpangusisa na sang Soko sus kay damo sa pilas action art sa pagbuno. Grabe, no? Buno. Bako mo, buno yung nakakuan sa imo? Gani man, isa pa na action na art. Ay, perte. Perte, no? Ay, ara siya sa Dubai, galing uto do. Ay, sa Dubai? Sa Dubai? Hindi ita man matawgan ang iya cellphone. Hindi karoon kamahal niya? Oo, siya. Basi ba tawgan mo siya aksyon dos ang utod sa kuano, sa iya blang messenger?
Ara sa okay ga chat sa kundi sa page ng Aksyon Radio actually siya ga chat. Ara siya sa Dubai pangayo sa bulig. Sin ko basi may mga ideya sa blako na no ang nakapanugid ning utod siya. Sige Aksyon Alvin, why pag ina tinimok-timok da? Why pa? Ari kita sa Adwa at pinaka-entrance pala na yun national sa may gym sa Bay Center. Okay. Possible lang nga may pakitan man kita diri sa pilo na kita makadali kay nagaturo talisi na gitlaman. No? Aha. So, report sang patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, Bacolod, Aksyon Radio. Patrol report. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Ano ginamadalom nga rason sini nga pinatay gid ya kag ampilas. Kung matuod ni nga ang inisyal nga nakita ang pilas lawas hindi magnubo sa 30 ka buno, hindi na ginihusto. Grabe na gining kaki nila sa biktima. According sa report, natiruhan siya sa gwa distansya, nakagwa na tani ni halin si ilan ang akuan mo. Halin sa ginobrahan nila, galing kay pagtiro, nakadalagan balik sa ginatrabahoan niya. O kag pagkadugay sinunod pagid timakon mo na, why gid ka why gid ka tibawas ang victim nga munigin tunaan sa niya kamatayon, di lahog niya. Madam Elizabeth Malakagamala, good morning. Araman si Bibi Biligorio Gregorio Yolo, Elvera Hilogo sa Charito Heights, Rochelle Polincio Susana, araman sa DSB. Oy, Ma'am Jinky Dalagdon, may agad na ma'am, kumusta da ang Arizona, USA? Ginatambay lang mga kilala niya, Biboy Villasor, si Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, nagamonitor man, Pandanon DSB. Thank you, kita. Inbong nyo kampo sa sir. Good morning, Zibri GTV. Nathan Borromeo, good morning. Ray Barriuga, Alain Louis Himotia, Merly Gonzaga, Jo Marie Formentera, Jeneline Banduha. Okay. Ang iban karon na lang dugay-dugay, kay may-ari pa ko sa promo, tabla, nga pabaskwa, karon na, pagbalik ko ang inyo cellphone, na i-open nyo, kay manawag kami para sa mapalaro naton nga winner karon dugay-dugay. Aksyon Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang
Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the siyudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Bakit sa fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain.
Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bapon. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Ayos, last and final stretch sa aton nga pangalagad karon iyang Lunes. Hotline. Ang iban nga mga mensahe nga hindi ta na malabutan sorry gina kay ang timpo tabido ginahunos lang ho. Ang parte sa mga national candidates pasunod na nga mga talakayan sunod na nga pangalagad diri sa Aksyon Radio Bacolod malawig man especially kung matapos na ang pag-file no sang certificate of candidacy kay halfway pa man lang mo damo pa ni guro ang makuan ang YD guro dito na lang na siya guro kay do YD connector no parang kay aring utod do ato sa Dubai ato lang utod sang waiter kay ayo gid siya nga makasugilanon ti atagan ta ni oportunidad ay kaluoy man
Jinky Dagia Montalibano Merais, good morning area family. Thank you gid sa pag monitor. Why connector na toy? Ada ra siya. Kay pang iPhone gali ang iyang kwan. Ate, sige. Ari sa aton nga linyaw si Reyna Kulango Parcon, no? Hello, ma'am. Hello, ma'am. May ngaga. Hello, sir. Good morning. Morning. Okay mo lang ang Aksyon Oliver. Oh. Sir. Ha? May ngaga si mo, may ngaga diri sa amon sa may ngaga si mo, ma'am, si Aksyon Art diri sa Aksyon Radio Bacolod. Utod mo to ang victim nga May nabuna. aga. Utod mo to atong napatay, ma'am. Ang ginpatay kagabi. Oh, sir, magulang ko. Magulang mo. Sinsan o kagin pabalo Yes, sir. sinsan o kagin pabalo parte sa insidente? Kagabi lang ako nakabalo. Kagabi lang. Alas 12. Ahay. Alas 12 di tapos dira alas 8. Subong anong oras imo da, ma'am? 5:16. Sa aga. Wala pa ako tinulugan. Ahay. Sorry gid. Okay, nakita ko nagpadala ka message kay Inawal nga naga-program kita. Sorry gid, ma'am, no, sa sining natabo sa utod mo. May ara na istorya sa imo ang utod mo antes ni nga ginpatay siya. Nagakahisa ko no sa iya. Mga gintanghalin. Mga staffs man ka Kapihan. coffee shop. Pahalin ka iya nga amo. Amo na gali. Siya ang ginabasol nga pahalin sila. Okay. Nakibot lang ko iya. Pero ang utod, sorry gin, madam, no? Pero ang utod mo ni, ano ning kinaiya, mabuot ni siya, ano ni siya ang pagkatapos ang utod mo? Sa una pasaway siya. Nagkaedad na siya. Siyempre, nagbago na siya. Oo. Wisconsin ang pamangkuton dito sa Kabatangan. Friendly na sa ngapon na magulang. Okay. Agi siya. Agi ang imo magulang. Okay. So, Ang na-open niya sa akin. So ba? Na-open niya sa amo na ginapasibangdan siya na siya ay close sila kaiya nga amo. Oo. Na siya kunong gasulsol na pahalit upod niya sa coffee shop. Okay. Yan bali sa akon, wala man siya kuno yaman kuno ya ginaguba ang mga upod yan na ginpahalin. Ti amo na guro, no? Nga daw nagdumot gid sa iya. So, bali, pila ka mo ka mag-utod, gani? Pulo. Sir, bang pulo ako? Bali sa Kabatangan, kamuyas Talisay, ang inyong gid balay. Oo, sir. Sa Kabatangan. Taga dito, ginang nanay ko. So, ini ang magulang mo dito paniyaga pauli. Kung tani kagabi, dito siya mapauli. Dito pa siya gapuli. Kay nanay, kay single man siya. Okay. Ang lain, sinikit ang pila sila sa pulis to lawas. Sino 30 kung buno to? Gani. Amo na gani ga. Inaabangan ko gidang inyong balita, sir. Kay sa inyo ko man nakita na pagbalita pala sa okay. Kamo. Oo, sa pulis tong kwan mo nga. Natabo. Oo, sa pulis. So, sorry gid no nga to siya tabo, sir. Oo. Papuli na to sa kuno. Okay. In contact niyang iyang friends dito sa Kabatangan. Nagbalik siya kay may gaabang kuno siya. Intiro sa una naging tiro siya. Wala siya na igo. Tapos, amo to, nagbalik na po siya sa ulubrahan niya. Naka-message pa siya na ngayon siya bulig. Pagkatutok kay friend,
Wala na. Patay na siya. Sus. Anyway, Gamitin ko sa inyo para justice, sir. sige. No, Patay siya. oo. So, may mensahe ka sa mga naghimo sa krimen ni siya? Kani magsuka na kamo. Oo. May pamilya man kamo eh. Oo. Bali ka, ikaw ma, may kaugalingon ka na o separado ka ng pamilya nga imo ya? Kaugalingon ng pamilya, I mean? May duwa ako kabata, sir. Pero diri ka man gyapon nga po. Diri man gyapon ang pamilya mo yan nabilin sa Negros sa Talisay. Ang ako na bata ato sila sa Mindoro. Tapos ako pa ma-share lang ko kay nanay. May ara kami. Oo. Sige. Anyway, subo ini siya. I-try ginamon nga ma-update ka man da, ma'am. No, kag mag-contact kami from time to time sa police. No, agon magakuha kita sa development sila investigation regarding sinisalamat gid, ma'am, sa pagsalig mo sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you, sir. Thank you. Sige. Salamat kita. Hay, subo man di man. Ma'am, salamat kita. Aksyon Doors. Leg ko kay Ma'am di Aksyon Doors. So, kamo na lang sugilanon nga duwada. No? Arat na si Ma'am sa piyak nga linya. Aksyon Hotline! Ang subo, bilang ati ang utod ato sa Dubai, nabasahan niya una gali sa Aksyon Radio kay ti na balita, no? Bangod sa pulis. Ang ini nga insidente nga agi galining utod niya. Siling siyang kwan nga natiruhan na siya, purti gini ang akig si Jackson Oliver, ding kakita kung dingin abangan siya, ginulat siya sa dalan. Pagtiro, ay siya maigo. Paggaway maigo, sos, bumalik siya ginobrahan dito sa ginsulong. Diba, kung mo kung 30 ka muno nagyan niya, hindi niya hamak yan. Aksyon Hotline! Grabe nga akig siya, no? Subo-subo nga sitwasyon. Aksyon Doors, basi makuanantang winner na lang nato, no? Parang nga mahatagan ta premyo karon nga agaho kay sa pamaskwata. Parang nga at least mahatagan ta kamo sang premyo, no? Preparar ang inyo sining tagsa ka mga cellphone. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Ayos, ari na, palihog na sabat sa inyo sining cellphone. Nagkapanawag na kami dira sa inyo. Kag kon masabat, kasimple lang gida. Ang tagline tagin hindi nyo pagkalimtan sa Bacolod, Aksyon Radio. Di ko ni ka magabutan sini. Instant tatagan ka mo 500 pesos pero hindi ka daw yun na yun. Balipad na lang namon sa inyo siyempre ang inyo sining premyo. Ari na may nagsabat na sa aton nga linya. Hello, good morning. Hello sir, good morning. May nga gas. Si Salvador ini? Oo, siyang barangay na, sir. Barangay Maaw ka? Sige. Salamat, Salvador. Ano apelyido mo ni Salvador? Inocencio, sir. Inocencio, 41 years old. Musta na gaulan na sinyo? Gatoro talite.
Pero tayo, kabalo ka naman guro nga ang gintawagan ka. Oo, gani. Ba, temprano ini nga pamasko sa Radio Bacolod bilang consolation. Pagpasalamat sa inyo nga ka mo nagasupport bla sa Monday. Ano ganing tagline naton kada tapos report sang reporter? Aksyon at Tayhopon. Amo na? Ano gani ang extra? Una sa aksyon, una sa balita, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bo, perte. Inosensyo, Salvador Inosensyo, congratulations sa imo. Kag hulaton mo lang ang pag-text namon sa imo dasang winner, ha? Asang kung paano maklaim imo prize. Okay, sir. Madamong inyong salamat kag sa nagapamatik sa Aksyon Radio. Kadayunan nyo lang sa pagpamatik kay may grasya din nga maabot man sa inyo pariya sa ako na. Perte. Salamat, good sir. Good morning. Congratulations. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Aksyon Hotline. Why naging ko tiyempo karon na ning mga update to sa Comelec. No kag ang kuan bala ang listahan sa kadamuon sa mga nag-file na Halindres Negro sa Bacolod, sa National. Pakarunan ta ini kung makaplastar na si Lini Robredo, hindi pa ka-decide kung mapapili isa kung hindi, no? Hindi pa sa ka-decide ako na no gidang iya sining himuon until kuan kuno no before kuno mag-end ang filing sa COC dra pa siya kuno magpagawa sang statement. Dahil na kita tiyempo diri sa atong sining nga pagpangalaga ng ako lang mabilin sa inyo kag padayon nga rekomendasyon ang produkto nga natilawanan kay epektibo ang mabuligid sa aton ni kayong lawas ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Time dari sa aton sining nga pagpangalaga. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Pride Bar Blue. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.